Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station ng 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 ng mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga employers na tukiban sa SSS wala nag-remit sa contribution sa ilang empleyado nga nagabalor sa 3.2 million pesos. 67 anyos, biktima sa budol-budol, may kapin sa 2.5 billion pesos nga balor sa alahas, nakuha. Tig-ululan, opisyal na nga nagsugod suno sa pag-asa. Ulan dala sa cloud seeding, makabulig sa preparasyon sa planting season, suno sa OPA. Tag sa good vibes, under API Moon nga pelikula, showing na sa Bacolod. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tig-ululan opisyal na nga nagsugod suno sa pag-asa. Gindeklarar na sa pag-asa nga opisyal na nagsugod ang tig-ululan sa Pilipinas. Ini kasunod sa pagbumo sang ulan, pagsulod sang bagyo kag hangin habagat. Suno pa sa pag-asa, nagsugod naman ang pag-inulan sa Western Luzon kag Visayas. Nagapaandam naman ang pag-asa sa publiko batok sa pagsulod sang La Nina sini nga Hulyo, Agosto kag Setyembre kag posible nga magalawig tubtub katapusan sang tuig. Ginapaandaman man ang publiko batok sa pagluntad sang baha kag landslide. Sa number 9, 21 tanan ka mga mangunguma kag mga producer sa nagasalida karon sa ilang mga produkto sa kadiwa ng Pangulo sa Fiesta Market sa Ayala Malls, Capital Central. Nagsugod na kaina kag tubtub sa buwas magabaligya sa ilang mga produkto ang mga local farmers and producers. Kumpaling sa prutas, padulong sa utan, processed food kag iban pa nga mga agricultural products ang pwede nga mabakal. Ini ang pamaagi sa gobyerno nga mabuligan ang mga local farmers and producers mga konsumidor. Sunod sa kay Dina Henzola ang OIC Provincial Agriculturist nga competitive man ang presyohan na isa mga produkto. Nagaserbi man ini nga bulig. Ilabi na karon nga may El Nino nga ginexperyensya kag labing apektado ang mga mangunguma. Ginasakdag man ini sa gobyerno probinsyal, Department of Agriculture, Department of Labor and Employment kag DILG. Sa number 8, pagtalana sang animal welfare desk sa mga barangay ang ginaduso agud to mapabaskog ang kampanya kontra animal abuse. May mga kaso sang animal abuse nga masami indi gilayon maatipanan sang natungdan nga ahensya tungod wala sang insigida nga madalaganan ang mga tagreklamo ilabi na mga katapo sang Animal Welfare Rights Organization sa Bacolod. Gani sa public hearing nga ginpatigayon sang Committee on Women, Children, Family and Child Care nakasugtan ang pagtalana sang Animal Welfare Desk sa tagsa ka mga barangay. Ang mga personnel nga italana sa mga help desk ang ginakinahanglan magpaidalom sa training sang City Veterinary Office. Ginduso ni Committee Chairperson, Councilor Celia Flor, ang among malihok. Agud nga mapahagan-hagan ang mga kaso sang animal abuse kag mapasanyog pa ang kampanya angot sa responsible pet ownership. Ini ang ginaabi-abi sa mga animal welfare organization nga nagapasalig sang assistance sa mga tagreklamo. Sa number 7, pag-determine sa rota sa mga e-bike ag e-trike, ginatugyan na lamang sang Bacolod LGU sa mga kabarangayan. 57 pa lang sa mga barangay ang nakasubmit sa assessment report angot sa kadamuon sa nagabiyahe nga e-bike, e-trike ag tricycle sa ilan na sakpan. Gani samtang ginatunan pa ang pagtukod sa comprehensive regulations angot sa mga e-bike, e-trike ag tricycle. Ginmando ni Mayor Alvin Benitez ang dugang nga 30 ka adlaw nga moratorium sa dakpanay. Ginpahayag ni City Administrator Lucille Helvolea nga plano sa alkalde nga itugyan sa mga barangay ang pagtalana sang ruta agud nga mapaiway ang masami bangigay sang mga toda. Tuyo sa Bacolod LGU nga maparehistro ang tanan nga mga nagabiyahe nga e-bike, e-trike ag tricycle agud nga mapabaskog ang kampanya kontra kolorum kag masiguro nga ginakinahanglan nga mga units ang magaserbisyo sa mga pasahero.
Although sitting gatag registration kag business permit sa tricycle, but in terms of routes ginatag na ni mayor sa barangays, same as tricycle and e-trikes, ang routes barangay na makontrol. Sa number 6, nagakaagnas nga bangkay ang nasapuan sa sulod sang balay sa Banwas ng Isabela. Nagakadunot na sa nasapuan ang bangkay sa isa ka lalaki sa sulod sang Iyapayag sa sitio Aguntilang, Barangay Riverside sa Banwas ng Isabela, Miyerkules ang aga. Ginkilala ang biktima kay Ronald Fundador, 40 anyos. Suno kay Police Staff Sergeant Joel Alvarez ng Isabela Municipal Police Station, wala sila sang may nakita nga foul play sinatabo bangod nga wala man sang pilas nga nakita sa iya lawas sa ginpatigay nga post-mortem examination. Ginalantaw nga cardiac arrest ang ginkamatay sang biktima. Sa number 5, 77 anyos, biktima sa budol-budol. May kapit sa 2.5 million pesos nga balor sa mga alahas nakuha. Ginausisa sa karon sa Police Station 8 sa Bacolod ang kaso sa budol-budol sa Barangay Singkang Airport kung sa diin isa ka 77 anyos nga lola ang nabiktima sang budol-budol. May nakigsugilanon sa iya nga persona sa downtown sa Bacolod nga nagpakilala nga abyan sang iya nga anak sa abroad. Wala na siya makamarasmas nga napa-withdraw siya sang apatanan ka mga persona sang kwarta sa iya nga ATM nga nagabalor sang 10,000 pesos kag nag-upod pa sa iya nga balay kag nakuha ang mga alahas nga nagabalor tanan sang 2.5 million pesos. Masunod nga adlaw, nakamarasmas ang 77 anyos kag nakapanugid sa iya nga anak sa natabo. Ginakilala pa sang PNP sa subong sa kung sanday sino ang nagbiktima sa senior citizen. Sa number 4, 12 ka mga stall owners sa Manukan Country ang hatagan sang tsansa nga makasaylo sa SM kung makabayad sila sang ilang nga utang. 15 lang sa 27 ka mga tenants sa Manukan Country ang ginpahanugutan sa syudad nga makasaylo sa temporaryo nga pasilidad sang SM City. May 12 ka mga tenants ang wala makabayad sang ila utang nga tinuig naman nga wala mabayaran. Gani wala sila gintagaan sang libre nga pwesto sa parking area sang mall. Ginsiling ni City Administrator Lucille Helvolea, magahatag lang konsiderasyon ang syudad kung magbayad sila sang ila utang. Sa Hunyo, ginapaabot ang pagbiya sa mga tenants sa daan nga Manukan para masuguran ang demolisyon kag ang joint development project sa SM Prime Holdings Incorporated upod sa Bacolod LGU. With so many extensions of time, by this time tani full na ginang ilay bayad para ma-consider na sila for transfer. So it is unfair for those nga naghimo gid way to pay, di ba, sa 15 nga nagbayad on time and now they are paying it regularly. Sa number 3, ginrelease na sa Commission on Elections ang schedule of activities para sa 2025 elections. August 31 ang last day para sa Register Anywhere program. September 30 ang last day naman sa local kag overseas registration. Filing ng Certificate of Candidacy ang nakaschedule sa October 1 to 8. Suno sa kay END Ananoria, ang election supervisor. Ang bago diri amukon may matabo nga voluntary withdrawal ang substitution ginatugot lamang tubtub October 8. January 12, 2025 naman tubtub June 11, 2025 ang election period kasubong man ang pagpatuman sang gun ban. Ang campaign period para sa mga senador kag party list representatives February 11 tubtub May 10, 2025. Kag ang local campaign naman naka-schedule March 28 tubtub May 10. Wala sang kampanya sa April 17 kag 18 nga Holy Thursday kag Good Friday. May 12 naman ang election day. Ang September 30, last day for filing of ang registration. Ang October 1 to 8, Tuesday na siya, to Tuesday man, is the filing of Certificate of Candidacy with the CONA na. Also, ang isa ka bagong provision is ang substitution of ang filing of list of nominees sa CONA
Tapos, filing of COC of substitute of the official candidate of a political party or coalition who withdrew. No? May legal grounds man ng iba nga substitution mo, pero kung nag-by reason of withdrawal, sa amon, bago nga resolution is 1 to 8 lang. Sa number 2, coordination para sa cloud seeding operation ang nagapadayon. Sunod sa Office of the Provincial Agriculturist, ang ulan nga matuga gikan sa cloud seeding operation ang makabulig sa pagpanghanda para naman sa planting season. Kahapon opisyal nga gin-announce ng Pag-asa ang pagsugod sa nga tig-ululan. Ugaling ginsiling man sang Pag-asa nga mahimo mayara sang mga breaks o kun lakang sa pagtupa sang pag-ulan o kun ginatawag nga monsoon break sa pila ka adlaw o kun semana. Gani suno kay OIC Provincial Agriculturist Dina Henzola. Ang ulan nga matuga gikan sa cloud seeding operation ang makabulig sa duta, labi na nga ginahandaan naman sa karon ang planting season. Samtang padayon pang consolidation sang OPA sang kahalitaan nga natugas ang El Nino sa pananom. Padayon pang pagsulod sa mga report gikan sa mga banwa kag syudad. As of May 15, 318.5 million pesos ang balor sang kahalitaan nga natuga sa pananom, lakip na sa fisheries sang El Nino phenomenon. Ginahandaan naman sa karon sang OPA ang mahimo mangin epekto sang La Nina phenomenon. Nag-recommend kami nga ang rain ma-sustain para for the planting season. Pero depende sa technical nga survey sa DSWM. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Anong tanan ka mga employers ang gin-issuan sa notice of violation sang SSS? Nagdangat sa 3.2 million pesos ang balor sa wala nila marimit nga kontribusyon sang ilang mga empleyado. Anong ka mga commercial establishments ang inserbihan sa notice of violation sa katapos ang SSS race team sa Bacolod, Talisay kag Silay humalin sa Martes kag Miyerkules nga adlaw. Kabahin diri ang isa ka drugstore, eskwelahan, retail store, wholesale store, furniture shop kag gas station nga wala nagarimit sang contribution sang ilang mga empleyado. Sa record sang SSS, may 118 tanan ka mga empleyado ang wala maka-avail sang ilang SSS benefits bangod sa kapaslawan sang ilang mga employers nga mag-remit sang ilang contribution. Gani kinmando ni SSS Visayas West 1 Division Vice President Lilani Binidyan sa anom ka mga employer nga bayaran ang kapin sa 3.2 million pesos nga delinquent accounts agud nga mapalapot sa ilang empleyado ang nagakaigo nga benepisyo. Sa pagpanguna ni SSS Commissioner Jose Julio, ginpandaman sa race team ang mga natungdan nga mga employers nga iseto lang ilang mga delinquent accounts antes pa man sila posible pasakaan sang kaso angkot sa pagsupak sa Republic Act 11199 o kanang Social Security Act of 2018. Nagligad na nga bulan sa masobra naman sa 2,400 ka mga employers sa pungsod ang ipasakaan sang kaso tungod sang kapaslawan nga mag-remit sang SSS contribution. Even when we were still in the vicinity, in the premises of the delinquent employers, they were already showing to us their PDCs ready for payment. Meaning, it is just a matter of time. Sa Good Vibes, isa ka full-length movie nga gin-shoot sa Negros. Ginhimo sa mga Negrense kag bida man ang mga Negrense ang sarang malantaw karon sa mga mall. Isa ini ka love story nga gin-istorya paagi sa native delicacies sang Negros. May report si Romeo Subaldo. Ang mga bata, kinahanglan, pag-utanan, kinahanglan, hapos, kagdasigon permi. Kung ako si mo, maintra ka sa konkurso. Mga linya sa mga taga-Negros, mga pagkaon sa Negros, mga lugar sa Negros, kag mga Negrense man ang bida. Ini ang pelikula nga Under a Piyaya Moon. Ang Best Picture sa Sine Panalo Film Festival sang Pure Gold kag naghakot man sa mga awards. Ginabidahan ini nanday Jeff Moses, Pau de Maranan, Chart Motus kag si Joel Torre. Nagasentro ang istorya sa love story sang duha ka mga henerasyon, pero gin-istorya ini pinaagi sa native delicacies sang Negros kag 1980s ang setup sang pelikula.
Sunod sa isa sa mga lead roles sa pelikula nga si Chart Motus, sa habuyanay pa lang sang linya, makakadlaw kag makarelate ang audience ila bina ang mga taga-Negros. Kay tungod, ang humor and ang story, negrosanon, negrense gid, no? Kag ang aton bala nga culture, makita mo diri nga movie. Pagpagwa sini sa Manila, namian man sila. Pero kung may Ilonggo or negrense nga gatanaw, ang harakak hindi hamak. Ma-appreciate yun. Ma-appreciate yun, oo. Sunod sa director nga si Kurt Soberano, dili ma-apresyar ang pagkaon sang Negros. Nga dapat lang tawon sa taga Negros ang ining film. Inamit ang pagkaon dito sa probinsya. Gitpakita man diri ang kultura sa mga Negrosanon kag kung paano ini nagaapekto sa pagkaon pati na sa pag-inupdanay sang pamilya. Sunod sa festival director sang Cine Panalo Film Festival nga si Chris Kahilig, pagkatapos nila judge sang mga pelikula, nakabaton siya sang tawag gikan sa director sang blockbuster movie nga Rewind nga si May Alviar Cruz nga nagasiling nga isa ka obra maestra ang Under a Piaya Moon. And then after a couple of hours, I immediately got a call from the director of Rewind, May Alviar Cruz, and she was raving. And she said one word that says it all. She said, "Chris, this is a masterpiece." Sang kagabi, ginpatigayon ang premiere night sa pelikula sa Ayala Mall's Capitol Central. Nakita ang pagtililipon sa mga personalidad sa delicacy sa Negros kag ang mga personalidad sa film industry. Tumalagsahon lang nga may nagakatabo nga premiere night sa Bacolod City. Showing na sa karon ang Under API Moon sa Ayala Mall's Capitol Central kag SM City Bacolod. Barb, ganami, ba matian nga kahagpok sang hiligay nun, nga ginahambal sa katigulangan, nabatian mo sa pelikula. Ma-appreciate ang giniaming kay ato nga native nga tang. And of course, Native food na to. correct. Kag kita naga-congratulate. Yes, sa of tanan. course. Kaagapit itong mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.